Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 9:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Standby sa Action Light Patrol, magasunod sa dili, ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Aksyon radyo. Night Patrol. May gabi sa liwat, kamusta naman? Mapalang ka naman tagparamati region-wide. Mapalagad kita sa nabilin isa ka oras, 20 minutos, karon nga daw, Miyerkules. Petsa 19. Miyerkules naman nga edisyon sa isyo ni Paratutunan sa Kilanda, liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sa linga news team, ato sa linga mga correspondent. Sa liwat naman nila sa mga tulong sa pinakaulihi naman, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, official nga namanag sa police blotter entry aton sinika polisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Ato sinika Patrol 3, ako na ato sinika Patrol 2, Crosswell Patrol kay na panagarabiyo sa pinakabayan sa Metro Bacolod. May mga ginrespondira na nga mga aksidente, kag insidente tulo temprano pa. Ano man nga mga eventualities from where the action is.
Ara si Aksyon John Diaz nga maga-responder. Back to back sa ito nga piloto. Was-was ko may Aria lang kon mais. Importante way lang Malaysia. Aksyon papang Nixon tahom. Ang aton man sila nga pagbantay sang pinakaulihi labasman nga mga balita sa nasyonal kag international news center sa Aksyon Radyo Bacolod. Buylog nato na puwersa ni Aksyon ang Depensor. Opda magita sa ato sila nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotivios. Sa kinanda yung sinagat ang kurmana Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa nabilin isa ka oras 18 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. O nagabahin sa ato sa pagpalagan sa kinandang ginaduro naman sa iyo sa kalawas ng Evergreen Herbal Capsule ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig, limpyo, pabakod, ka nagabalanse sa sistema sa aton lawas. Ang sekreto sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang kulang nga dapat dugangan nga nagresulta sa kalain-lain nga balatian? Ang kakulang sang vitamins, of course, minerals, vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, ano pa, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Hiko Alternative and Health Food Center, aprobado sang BFAD. More information ikayong lawas dulot sa bay dulot ini sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa phone number 0910-126-4595. Pakitao lang si Doc Crespin Hiko. Ang Evergreen Herbal Capsule mawakal sa bisan di nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Magtumal sa Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Ay, patrol! Ang ginagabayan sa ato naman sa mga pagbalakad, ginaduro naman sa inyo sa kawas sa Dr. Alfred sa Mangosteen Soap sa may mga kaspabla para ginini sa inyo. Para nga makakasa nyo sini nga kaspa nga nagataki sa inyo sini bagol sa pagkakatulka. Ito nga sa kaspa mo. Ang dapat siya na himuon nyo, gamit ka mo every time nga maligo ka mo para makakas ang kaspa. Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Nagahatag ini sang maayong nga nutrisyon sa aton ulo kag, of course, sa aton sini nga buhok. Paggamit mo sini, amat-amat nga madula ang kaspa sa inyo sini nga buhok kung ang ginagamit, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa iyo sini nga pamalaklon sa grocery store, hindi magkalipat, listaha para hindi ka malipat. Ang daan ang ngalan, Dr. Alfred's
Mangosteen Soap. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Hindi ka ba sa ato sa pagpakalagad, ginaduro man sa iyo sa kalawan sa Santol Plus Herbal Oil, kombinasyon sa madamo nga yerba. Santol Plus Herbal Oil, manami nga ibanyo sa panuhot kag panalakit sa aton sining nga lawas. Santol Plus Herbal Soap, isa kapahid, dula ang sakit. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maulo-ulanon ang panahon diri sa Bacolod, halin kay na sa ugto hasta sa mga gabi. Off and on ang ulan, no? I don't know sa ibang nga nga banwa, kag syudad naka-experience mga modera sa amon nga tiyempo sa amon, sa Bacolod. Off and on ang ulan, halin kay na sang ugtugid, no? Hasta ini nga kagabihon. Ang information nga gin-release diri sa ato sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Update rin sa pag-asa, Northeast Monsoon ang nag-efekto sa Luzon kag Visayas. Magalom nga kalangitan nga may maligwin nga pag-ulan ang saligan sa probinsya sang Batanes, probinsya sang Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Abra, Benguet, kag Aurora, samtang magulgalumon nga kalangitan nga may pagpanalagsa nga pag-turutalithi ang ma-experiensyahan sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, dulot sang hangin amihan. Kasarangan tubtob mabaskog ang hangin halin sa Anaminhan na Sidlangan nga mabatsagan sa Northern Luzon kag probinsya sa Aurora. Why kita LPA hangin amihan amoni ang nagapaulan-ulan sa Bacolod kag pila ka bahin sang aton probinsya sang Negros Occidental. Sa mga motorista, kwa lang ha, extra lang kita nga paghalo nga ba madulod-danlog ang aton dalanon. Dara sa may bangga, tumarobla sa area sang barangay Pahanukoy. Bago lang kita, may nagbaliskad man ng motorsiklo ho. Dulom na taladaan ng area no? Tapos dasik pandalagan sa motor. Huwag pa nag-agi sa pedestrian lane. Atipan, os gini. Actually, pedestrian lane sa nag-agi ang nagtabok. Galing kiti kumong dasig ang motor. Ati, plus ang ulan, danlog pa dira ang dalan. Ati nasagapay agad ang gatabok sa pedestrian lane. Kamuna, nga basta gani dalan nga danlog, specialmente himo sa asfalto. Halogi kita. Mga lugar nga may mga interseksyon, halo man kita. Pag muna sining kubla, kung hindi man sining abi nga daw emergency ang aton nga kaladtuan, hariya lang gamay sa speed sa daragan mo para nga ma-avoid ang aksidente, bla. Bagay ti ang tanan halos ga kuan man mong ga likaw gi mas aksidente. Dali ka ti kung sa sugata mo ang kasunod sa imo, way ga kuan way ga baharan dalagan, dugangan man sang driver man nga haras-haras. Ati kung sa laban ka pa sa kuan sa impatso, kay ikaw yung kuan, ikaw yan halong ang kasalusin mo kung nagsugata si mga galong, aksidente.
So, malikawan tayo tanan kung ang kada isa kag-isa sa aton napasunaid lang sa paglabay, pagdala sa salakyan, bisan paano malikaw-likawan ta aksidente, no? So, halo na sa mga motorista ka, ha? Kaya again, ginaremind ta ka mo, danlog ang atong sininga dala, non ti madasig ang pick-up sa nga dira nga CCTV sa area sa Tumaro, CCTV sa Barangay Panokoy. So, madasig man ang pag-responder sa aton dira nga mga barangay tanod. May balay sa isa ka utol sa konsihal, no? Insulod mo sa kawatan, pinato 1.4 million. Ang nahako sa kawatan ay puertino. Kasi kung why naman isang kwan, why naman hindi guro tao ang balay mo? Ha? Kasi kung ni tao ang balay, kaya nga nakasulod, ito kapos lang siya mag pamit-bit sang gamit sa sulod sang balay, no? Ibalaon tayo dugay-dugay, ginactivate nato ng ato sining linya kay aksyon na John Diaz na parang makuha nato nining information. Kay section John, gin-follow up yun yung kaso sa pagsulod sa mga kabatan sa balay sa isa ka utol sa konsihal. Anong plastada man? Why na gwardya? Why tawang balay naman? Sigurado kung may gwardya ka may tawang balay, hindi maligari-guro pasudlo sa kawatan, ha? Kaya ka siguro may gwardya kasi may bantawo, ano nga plastada, inahako sa gido ang 1.4 million pesos nga bilisang kagamitan sa sulod sa puluyan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. One day, Series Action John Diaz, live report sa Police Station number 8. Action John, please come in. Maraming gabi sa tutaran niya mga ka-aksyon na balagit natin. Actually, kaya pari sa hapon, gina-develop natin ang balita. Una natin nga na baton dari sa Radyo Bacolod, and then gin-follow natin. Actually, nakatogit kita sa Puluyan kay na kusurin ining balay, ginsulod dra sa area sa Gardenville Subdivision. Actually, reka, sa Kopinisang Barangay Tangob, sulad naman sang Bacolod. Pag katraton kay na, tempo nga nagabunok ang ulan, kaga wala nagpanugot abi ang pamilya sang biktima, kag even ang police temporarily nga makasulod sa Puluyan kay ongoing ang nag-investigate. Actually, scene of the crime operative Consoko gid kay tidako-dako man nga dan amount ang nakawat sa mga kabataan sa sulod sa sining nga Puluyan. Ang balay exactly nahamtang sa Lot 9, Block 9, Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, sulad naman sang Bacolod. Ining Puluyan ang ginapanagiyahan ni Carlitos Orola, 62 years old. Ang pinaka-information nato nga nabaton, actually sa kadoktor ini siya, kag utod sang incumbent councilor sa sunod sang Bacolod nga si Councilor Bartolome Orola. Kag utod man of course ini ICT Administrator Attorney John Orola, Eric, nga sa nagkasakay ko nagkapatigan kayo sa investigasyon sa Attorney Orola to gito kay naman sa Puluyan. O galing lang kay nagpamalibad lang sa mga nag-statement kagamal nila ang kuhaan naging statement ang pulis kung matapos na ang ilang ginapatigayon nga interrogation kag follow-up operation sa mismo nga kaso. Kay kung lang taon nimo dako-dako sang amount ang nakuha o rather makagamitan, and ang ang action o kunabi activity sa pagpangawat do hindi or rather do kapalibag o action direct. Anong panibago direct kay base sa investigasyon sa mga kapulisan, sunod direct kay Police Lieutenant Fermin Pula, ang Deputy Station Commander sa Police Station number 8, kaga nagapong ko abibiling spokesman dala sa Station number 8 Action Eric, na mga takna las 4 sang hapon, nakabati abi sang belt. Ang balay nga daan, sulod sang subdivision, 2-story. But yung duwa ka floor ang balay, concrete Action Eric, kag tibong, bungalo, gito lang Puluyan, and then may gate man.
ang gate as taas man siya. And then ang iya diri nga pader taas man aksyonerek. So kaangay sa mga malalo no, grabe mga exclusive nga mga subdivision or rather being mga kilala kag dagko nga subdivision. Ang mga puloyan usually may doorbell. Nakabati ko no ining timbang o kon kabulig sa puloy andra nga ginkilala kay Daisy May Ansong, 24 anyos, ini residente sa barangay Damutan sa Banwa sang Hinubaan, isa ka working student, no? Nga nag-ilis ini siya sa iya nga panapton, nagampang sa kuno sa iya nga tablet. Apang pila ka minutos ang makaligad, may nag-doorbell sa ila nga gate. O may nag-ring abit. Ginkatuan ini ni Daisy May. And then ginlantaw niya kung sino mga persona nga nag-switch sa doorbell. Pero nakibot na lamang siya nga may wala niya nakilalaan nga suspetsado, nakasuksok sang bonnet, may bit-bit nga wala pa matumod nga armas lupang aksyonerek nga nagtaklas sa babaw sang gate kaginali na lang nga nagtaya siya sang armas. Danay ka. Gani huni ang doorbell. Ano, why paging buksan sang timbang, ginli pa na sa sulod sa sagwa? Sa sulod, ginli pa na aksyonerek. Kasi siyempre may gamay na nga, daw, kuhan mo, ano na daw, taranawan siguro, no? Ginli pa lang. Hindi kalili, Pagiliya, gulpi ko nung nagtaklas sa may gate, sa babaw na blaka di ba may pader na? Teka, doon kadasig na sa pagtaklas siya. Pag-ring, pag-liili, pinagumpat na yun sa sulod sa babaw sang alin sa babaw sang pader? Dasig ko no ang movement, kay duwani ka mga suspect sa aksyoneric mo. May pagka-ninja ba, dasig lang? Ginabuligan ang aligasyon dre base sa impormasyon, ginabuligan sa isa ka suspect nga makataklas sa babaw. Pila sila? Duwa. Pag unay isang bell, nang taklas na yon gibuligan sa isang ka makataklas sa pader mo na? Posible na tabo is pagunis ang bell, kinahanglan pa man tumagwa sang ni Daisy, may action sa balay, and then pagwa yan, nakaplastar na nga daan ang mga suspetsado. Mapati ko nga pag hunis ang bell, mapati ko nga hapos na pagsulod nila kung ginabrihan dayon sang timbang ang ang ilang gate. Ang information ako di kay Sir Pula, aksyoneric. Hindi ko na kung saan ko lingon ko nga pag hunis ang bell, naglili ang timbang, naglumpat na yun halis pader ang suspect. Amo na nakadasig lang ang buhay. Wala naglumpat, aksyonerek. Nagano lang? Paliara pa sila sa babaw, balasang pader. Oo. Nagtaya armas sa ulo kababae, nga sila sa babaw. Ang posisyon na sa babaw ang suspect, and then ara sa sulod ang ining si Daisy May, gintayaan sa armas. Ang hambal sa babae, nakita niya pa gibuligan sa isang makataklas sa pader, mo na? Amo nang ang paglantaw diri sa pulisya. Nga posible mas gibuligan sa isa ka suspetsado kay duwa sila aksyonerek para makataklas sa babaw. Kamo na pag doorbell, naglagkat ang timbang, ginili sa sulod, sa kabalog sa babaw sa pader, may tao na to. May nagaplastar to sa babaw. May tao na to sa babaw pader. Nagulpi na naglumpat o kung nagtaya mismo sa armas sa babaw pader sa suspect? Nagtaya pa lang sa babaw. Kung mo gali ang suspect, harap na sa babaw pader katindog, gataya na tuyo sa biktimas dalom. Gataya na aksyonerek. Tapos naglumpat na yun, muna. Wala pa siya naglumpat, ginulat niya pa ako no nga maabrihan sa biktima ang gate para makasulod ang isa ka suspect aksyonerek. Pero dala na tayo sa armas to sa babaw, sang kuan, sa pader. Sige na siya taya sa babaw. Okay, sige. Hindi nagsulod ko na aksyonerek ang suspect. Ang duwa ka mga suspetsado, nakapalawra bing isa, alis sa may ibaba sa verdicto. Ang natabo is nagdiretso sila sa may kusina. Sa likod gabahin, inasang puloyan. Tatlo na sila. Dito sa kusina, Tatlo na sila, aksyonerek. Ang pag-describe sang timbang, may bonnet ng duwan, ano? Yes, Okay. nakasuksok sa bonnet, aksyonerek ang mga suspect. Okay. And then armado, ini sila, no? Oo. Naka-identify pa ng firearm, and then ginamantuan sa abrihan ang gate. Tinalagyan kulbaan, mas ko, no? Oo. Ginbuksan niya, aksyonerek, ang duwa ka mga identified yung mga suspektsado, nagsulod sa puloyan, samtang nagataya sa gyapon sang armas, sining kay Daisy May. Okay. Nagsulod sila dito sa may kusina, kag dito ang alagyan, aksyonerek, ang pinakarapit nga lagyan sa bintana, padulong sa ikaduwa nga panalagan sang puloyan sining
kinapalagyan ni Orola naman action direct. Kung mo kusina sila nag-agi, sa kusina may bintana, nga pwede ka to kalapos sa second floor mo na. Yes, sa balay, sa kwarto mismo sila ni Orola. Sa kwarto ni Orola. Yes, action direct. Okay. Dito silang diretso. Okay. And ano ta po, di ba ibilin ang victim sa dalom, kay May? Ginkapos sang mga suspetsado, Okay. gamit sang isa ka cord sang charger, action direct, sang cellphone, ang kamot siling biktima. Okay. Ginkapos nila, and then, nagbutang sila sang isa ka, sang underwear sa baba siling biktima para hindi sa posible kagahod. Hindi siya kasinggit. O, hindi sa kasinggit. Ba't sila yung busala ng baba ya? O, gibusalan sang underwear, no? Gibusalan sang ginabusalan ang iya baba sang panty. Sang panty. Amo ginang term niya. Panty, ginang sulirik. Panty ya kung panty sang Panty, ginang sa babae. Tok sulirik mo. sige, basta panty ah. O, gin-roll ate ang panty. Ginbutang siya baba. Gibusalan sa sang gin-roll nga panty. And then, ang mga suspetsado, gipangita nila ya, ang yabe sang duwa ka mga kwarto sa naramtang sa babaw. Samtang ang isa ka suspect, ang isabi ka pangita, ang isa nagasigi sa gyapon nagsunerek, taya sang armas sa biktima. And then sa nakita na nila ang yabe, ginbuksan nila ang mga kwarto, kag digto ginpangawat ang pila ka mga pagkabutang. Inibase sa investigasyon kag inventory sang SOCO action directive sa lugar. Ang nadula asserted nga mga bags nga ang brand Gucci kag Louis Vuitton. Ano na sa? Malalo ni ka bag action direct. Mga more or less 400,000 pesos. Wow. May mga assorted nga mga passbook sa nagkalain nga mga bangko. Actually, mention tatlogid ka mga bank action direct, ATM. May mga alahas, mga diamonds, pearl, ka gold action direct, nga ginabulbanta, nagabalor 1 milyon ka pesos. Wow. May isa ka Samsung television, nga wala gani nila gibutangan presyo, mga more or less, action direct, mga 50,000 ang presyo. Flat screen may mo flat screen action direct. May laptop pagid, no? Yung laptop ni nagadalagan man mga 40,000. May ara pagid nga mga tablet action direct. Duwa ka mga tablet kag may cash nga nagadangat 15,000 ka pesos. Kung sumasumahon wala bilabot sa mga wala nilaging pang dala na abing wala nilaging pangbutangan amount mga 1.5 million give. Pero ang igalang amount diri is mga 1.4 million pesos action direct. Ang lain diri kay matapos ng pamang-akwat sang mga suspetsado ining mga pagkabutang, nagpalagyo sila sakay sa isa ka puti nga van sa wala may baluan nga direksyon action direct. Puti nga van ha? Puti nga van action direct ang inadirigin sakyan. Level up na mga kabata, no? O, gani man sa una mga tricycle, level up tricycle, Dason Auto, subong van na ha? Gani, pwerte na subong ang mga dala sa mga suspetsado action direct, iniputi nga van. Amo niya base sa investigasyon naman sa aton nga magkapulisan. Nagiba ako daton, base na posible ito mga inside job or wala. Kaya ba, hindi ba na matumod, subtob nga wala pag ginatapos ang mga follow-up kag mas maidit nga investigasyon sa mga kapulisan action direct. Ang pamangkot mo dyan, may CCTV ng balay na da, why? Kamo nang check to nila kay may na-install na ako nga. Okay. Ang pamangkot, may CCTV balang balay. According kay Action John Diaz, amo pa na ginaimbestigar sa pulis na to kung may CCTV or sa ibang nga mga portions ng lugar na ng kabata. No? Ikadua, ang pamangkot dyan, may guardian na sa division, why? Ang subdivision action direct, actually inabalay mo ni para mabala sa tumakakson. Ang isa ka sa ang main entrance gate is bari na lapit sa to sa police station number 8 diba sa Gardenville. Sa piyak sa may lagyan at iblas mga kilahan nga wala na daya guard. Meaning pwede na daya kagwa sulod ang sinuman nga makalabay along dra nga dalan. Ang lapit diba sa may Manville nga area man. Ito sa piyak ya crowded to.
ang ginalantaw nila nga agin-agyan sa mga suspetsado dere sa isa alagyan nga diversion pasulod abi kung shortcut pasulod sa subdivision. Okay. Ang in terms of CCTV, may information nga may ara na naka-install. Ang problem is if naka-on bala or off ang CCTV, Okay. i-investigaran pa sa mga kapulisan. Sa palibot naman sang lugar, i-check nila ang iban nga mga posible makuhaan kung may ara CCTV Oo. nga napamtang along area sang subdivision action erect. Kaya kabalo ka, ang balay nga ini wala rin katupad nga mga puluyan. Naligwin sa action erect sa mga tunga gid kag kadulom sang palibot. Do wala suga balang palibot sang puluyan nga ini. Daw, why na nagli tupad balay na ng balay na ni Aurora? Why na dito pad balay action erect Daw siya lang isa nun da? sa tunga. Sa tunga siya lang isa? Sa ya may ara mga balay. Sa tunga siya lang isa? Yes, sa isa na karaya, sala na da isa action erect. Ah, okay. Hindi dako na sa nga balay, pero sa piyak to yung mga bangka, may mga puli. Ano galing kiti subdivision nga daan, tapos sa gabunok, pang ulan kay ina. Kung sa bagay, kung sa kabagay, karabanan ng mga subdivision niya, pawala mo na niya, bala ka doon. Oo, timambal natin nga may nagabot nga van, timambal ba siya ito yung van, goro na yung nadala to. Wala pa kialam. Whatever action erect, no? Oo. Di ito wala man sila concern unless sa device makita nila Oo. na kung may ginapagwa nga gamit basta balon to yan ba siguro mang baili na balay nga ginapagwa gamit tama lang sitwasyon sa mga iban man nga mga subdivision. Yari si Police Lieutenant Fermin Pula ang Deputy Station Commander sa Police Station number 8. Sir, paano na-commit ng crime, sir? Mga alas 4 sa hapon, may nagtawag nila kay Sir nga may natabotong rabire. Incident sa may Gardenville Subdivision. Gila yun, nag-ato kami dito. Kag nagandang ng investigation. Ining si Disimi Ansyong, namun na siyang labor. So no sa iya, samtang nara sa balay, nakabati siya na ang doorbell lagi naringin pa rin. Ang moto kagin buwakya kay para litayon sa may giya sang gate. Kasi para sa mga liglitan ang suspect nga ito kabilog, bali nag-angka sa likod kag nag-zaka sa hotel sa nakitayaan sa kuno kapusil. Lagi manduan sa abriyan. Sige. Oo, kita mo sa mabaw sa patira pala. At ang gate, kita asan mo. Kaya mo ito nga nag-nervyos siya, mo ito mag-abriyan nilang. Saan ka pasulod na suspect sa balay, isa ka suspect ni padayon siya. Nagsulod sa balay dito sa may kitchen door sa likod. Kag nagsaka dito sa second floor. Kag dito na siya naging gapos na yung nilper na nga si May Ansyong. Kag ginpangita lang yabi, kag mo ito nakita nila, mo itong naging gamit nila abriyan ng parto. Oo, mga gamit yun. Pero ano nga, duwa na din sila? Duwa ka. Oo, duwa ka suspect ko. May weapon, let's say, weapon na ba? May pusil. Oo. After the nagpalagyo naman. Kapag tapos ito nga nakuha lang yung mga gamit, amot naman nag-plagyos lang. Ano ba sila? Ano nga yung matulad? May bands lang itong naputi kagin sakyan. May bands sila. Nagpalagyo ano lang sila. Oo. Sila sa mga rasa na nakakatawa. Oo, pagpalagyo nila. So ano more or less sila? Ano ba ang nakuha ko? May sila hindi nga kwan mo nga mga items ang nakuha. May ang kwan nila ang kuse kag Louis Vuitton nila bag. Ang yes nga valor mga 40,000. Tapos sa sorted passport ang ATM sa Metro Bank BPI. Tapos sa sorted jewelry, diamonds, pearl and gold estimated to 1 million pesos. 1 television Samsung brand, 1 laptop brand, 2 tablet Samsung and Samsung Galaxy brand, cash of 15,000. Actually, kabatian si Police Lieutenant Fermin Pula sa pagdayday abi sa mga recoveries ano paano natabo. Kay drasang gisulod rin sa mga kawatan, wala dang pag-iya nga si Sir Carlitos Orola Action Erect. And ginacheck pagin nila ang ibang pagin nga posible dari naman nga makuha nila sa mga impormasyon kag mga ebidensya good may baluan kung sino ba mga suspetsado. Kay kung parang taon o kung ang pulis sa Bimambal, posible hindi ni duwa ang mga suspects Action Erect. Okay. May upod pag
gini sila nga mga sa mga salakyan gid man mismo nga nakasakay sang ginkometero kung nagluntad naman ining action ang pagpangawat actually sa area gid mismo sang barangay Tagkuling barangay Tango Brothers sa naman sang Bacolod. Ang isa na sa kwarta ba kung may mga CCTV nabila sa among nga balay da or if not sa mga malapit sa lugar na action dyan? Yes, action direct. Oh, No? ang CCTV makabulik mo na sa investigasyon ng pulis na ito Manggari man amo nang makabulik nako no sa mga kapulisan naman sa pag-imbestigar sining kaso. Kung tol mo hindi rin basta puluyan nga dako-dako subdivision sudlon tapos may mangawat actually and then modernize ang ilang pagpangawat kay sakay naman sila sa van. No, so una pa do so namin nadugduman mo ko na matinirik na nga tuig nga mo man ang ilang sobra. Pero lang taon na tanong sa kung depende na sa mga investigasyon sa pulis kay ongoing ba man ang ila diri nga mas may diri nga investigasyon base man of course base bala ma-identify mismo sang ining biktima at ba silang timbang dala ang nagsablas ang sketch no para may balaan ang mga suspetsado sa likod sinudo nakabunit ti medyo maulubod lang magid ma-identify wala labot sila termado pa man ang ining mga persona no let's see kung magkatag statement base makalamlabot na ton or kung matagin man sa statement ang area abay naman sang pamilya or wala kay kadako sang nakawat kung isipon mga dlagan gid hamboy 1.5 million pesos worth of mga gamit actually kag kwarta man nga nakuha gikan sulod sang puluyan. Gamit alahas kwarta. Oo, gamit alas kwarta actually mga personal kag mga pabasi mga savings ni kag mga investment ni bra. May mga ATM pa man to nga dati wala mo pa nadara nung ATM basi dako sa ATM. ATM sa may mga kuan may mga number niya. Pin. May pin actually nga mabudlay man abing mabuksan. And ayaw mo na magkagsuno ang pinaka-ulit rin naman nga sitwasyon sa area gate mismo. Karon yung gabi, nakasigig yapon, medyo maulanon, pangatong yapanyempo. Dito sa halong, tod sa ito nga mag-aksyon, kaya antes kita nagpapadulong sa area sa station number 8, dinapitan nato na ito yung sa ka-vehicle. Nga nagluntad along area, mag-aksyon sang Barangay Road, bala? Mga Tumaro. Mga Tumaro, ang victim to, babae. Ote, basta sa... Firmville to Saxoneric subdivision. And then, nakangko doon sa mga kapilasan sa lawas, kinuha natin nga dala sa ospital. Minor injuries mo lang to? Minor injury, pero okay na to, doon nalipungan itong babae, bala mo? Ay. Nagkarabilin tong iyang mga gamit, galing mga bit-bit, bala? May mga pangumprasa, nga mga, mga serya, mga pagkaon, pinagkarap tatos dalan ang sonarek. Pasunod sa mga Tumaro kung nagpagawa sa pagtabukya? Pasulod sa mga Tumaro, actually. Pasunod pa lang siya? Okay. Saan nagluntad ang aksidente sining gabi. Ang problema, kay di man nakabunggo to single nga motor. Ang lalaki, pagbunggo ako no, ay panapundong motor gilayon. Ginsud-sud pagit sa kamotor man niya. Ang resulta, ang driver actually, resulta, kigisi itong bibig sa driver, nga doon sungi, ang ya. Ay, juice. May pilas sa ulo, may pilas sa kabot. Okay. Ang angkas may mga pilas, matuwing na bulong, kaya na kita natin sunod sa ambulansya, nagkakurit pa sa kasakit, kaya nakabonggo na sa, isud-sud pag ito sa yaman nga single nga motor nga ginamaneho, aksurerek. Wala labot tinamang aksidente, ang Rosario, Lacson, sining nga gabi, pagkato natin before, after sa bypass, sa area sa Villamonte, pagkita nila pa, no, isa man di kalaki, binungguan yung pader sa may corner sa Rosario, Lacson. Wala ka sa bungguan now? Wala nagit goro ni abi goros tunga gorong pader. Abi gusto ka goro da. Ano pader ka pag muyo sa kat bungguan pa? Mega comment ganito sa Facebook Live. Ambal na no bigyan pader tunga dalan mo. Lalo mo pader tunga dalan mo. Amo nang resulta nga nabungguan. Way ko na napaygat ang pader. Tuntung nga pader ay. Bungguan. Pero anyway, ang bayro kayo na, hindi mas wala bastante, isa nakainom actually. Maayo lang git, kaya nakasuksok sa helmet. Kung sa'yo nakasuksok sa helmet, basta ako gipila siya sa ulo, nalagi ko. Kaya makon mo, ang ilalawas, nagpupunto sa nawasak na uluan sa motor. Dito ko nagpilo, ilalawas ka pilo, mas kinapagabot na to sa lugar, ginang sunerek. Atod ka?
Oga ang yakamot ara sa may goma dampe. Oh. Ang yakamot kay isa lapit sa may kaha. Oh. And then iya nga tiil nagapilo niyo ara sa may dalom ka salakyan. Sus. Iya lawas gatong na sa may motorsiklo. Ay pa ba sa gintandog. Pero pagabot mo gito sa toso niya kay ina may nakay minor injuries lang. Oh. Wala tama ng ulo ya kating impact kada ko mabunggo at pader. Oh. Ate mapila sige na may kami helmet. Di Bauchan. pa man og para mag og tuguro na iya na batsagan. Oo. Pila sa tiil nga siya naman nga kamot. Di, puro kainom. Wala sa kuno kainom ang palya. Araw na. Papuli sa kuno galing kay yung pader biyo nagtaigat mo. Tuntong pader to eh. Daso gali makulon tatong pader ko nagtaigat. Bakulong pader, paigad-igad. Magi ng motor eh. Kasi paigad. Anyway, may bilang kay Police Major Renante Umukan sa Police Station number 4. Oo. Nag-monitor kay may follow-up operation sila. Okay. Pisa niya si Major Umukan. Kabalo ka nagabunok ang ulan, kagina. Oo. Hindi na nagali ko sa baybas. Nauna ko sa balay. Yung balay na porte, mato ka taong-taong kay ti ang iyang agdanto. Kahoy, mga nipis-nipis. Oo. Ang bala ko nga, oy, ang bala ko gato sa ring media. O si John Aguro, kagapanaog sa agdano, mumu na karon. Okay. Pag-ilik ko na, ano yung galayo-layaw nga naka-t-shirt, na di ka naka-short, na naka-sinelas, kag nakakalo. Oo. Pag-ilik ko, ay si Rumukan, gano'n nga doon sunoy lang sa barangay, Bilamonte. Kapasunoy-sunoy ha. Oo, kaya ba't libot na sa kinamay ko kung sir. Oo. Tapusan ang imog nga pagli action dyan. Hindi gili sunoy. Sunoy ya, pero si Major Humukan. Magaling si Sir Humukan magpa-style, no? Oo, tapos Sunoy-sunoy. kina, siya isa sa mga pulis nga nag-upod sa baybas. May tingay nag-upod kisa. Pisan eh. Pisan si Major Humukan eh. Gabunok actually ulan. Kasi mo ko ginalayaw niya sa kalalaki ito ay nagkabatsag ulan. Kung pinapalapit sakot nga dyan, ma'am, nagdala yung coverist. Ay, si Sir Umuka na nagdala. Ba't yung tingog? Galing ka siya na nagdala. May sa pa disguise ha. Oo, may sa mga rules kintulong yan kami to sa gwa. Kaya may sa payong, way arte, may pa yung payong. Sulay na ito sa iya, makagilan kami, ang bala ko pa kami, ganiga sulay kami diya. So, ito mga polis, nag-operate, hindi magsulay. Di man naman kayo atog ito ganyan, nag-facilitate sa bypass operation. Di dako ba nag-cover, bantay sa pagkaroon magkaksulit italay silang bypass operation, ipatagayin sa ito mga kakson. Kasi nga gabi, nagtaliti naman magkakson, hopefully, halong kita sa pagpanakahit karoon kagabi, yung likawanan, naman ng mga aksidente sa dalanon. Magkakson, ang iba't dito bantayan, nga mabalik na dito naman sa pagpalakad. Balik na magikan rin sa kapulisan, 150,000 kapesos kabalora, sa ginasuspetsuan sa buwan na recover sa duwag ka mga persona sa bypass operation sa police station number 4, karon gid lamang nga gabi. Detalye, sa riban pa magsubalit na mabatian sa mga pagpangalagad sa Action Night Patrol. Mga kaksyon, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa Tunlawas. Among paguyang o kunang pagnubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa Tunlawas. Ang may dako nga papel sa pagubas ng aton immune function. Ang dapat imon safety ginamang mga kaksyon. Papasugon kag pasanyogon ng immune function na paagi sa adoro nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Kaya ito pagod makaksyon, baka nasang Super Fiber, may bakal sila mismong klinika sa Life Extension Clinic na hampang sa DA7 building dahil lagson sulad sang Bacolod. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz. Ulit sa aksyon sa Bacolod. Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon John Diaz sa Theriabet Live Report sa Patrol 2. Tamo to mga estimate 1.4 hasta sa 1.5 million pesos ang bilis ang kagamitan alahas kwarta ang nakuha sa balay ni Mr. Carlito Sorola dara sa may Gardenville Subdivision, Barangay Tangob. Dua ka mga suspect ang nagsunod sa balay, armados ang armas luthang, gingapos ang timbang, ginbusalan pang baba. Di nadali ito nila mga malalon nga mapakabutan parehos ang bag Louis Vuitton. Muning bag ni Mrs. Maxine Oliver, no? Louis Vuitton. Tapos pura sulay puri gama, pura sa puriwit nga klase bag ni, no? Nga kamahal gini, no? Pila to, tag 200 plus mo.
Gucci pa gid, no? Alam mo na nga bilis ang bag, baka na lang ko sang kuano. Mayara na sa ukay-ukay ka prato. Grabe yung bilis ang bag. Nusus, pura sulay purya gaba, pura si puriwit. 200,000 nga bilis ang bag. No, grabe, no? Ganila, mas la kwarta. Muna naman sila yung matag 200, 400,000 nga bilis ang bag man. Isa mong gina-verify, pa ini ka nag-check pa ini sang station number 8. Kung bala may mga CCTV dira sa ang mga balay, or if not sa mga nagkaiping dira nga mga balay, kasi daw isano ng balay ni Urolay. Sa isa dira ka daw puro portion nga kwan bla, nga lote da. Na mga balay, pero lagyo ang distansya, no? Importante, no? Kaya mo na, ha? Ilan halong. Wala ko mga kabata, subugan level up man sa operasyon nila. Sa una, tricycad. Naso nag-tricycle. Naso nag-auto. Subong niya, van na subong mo. Ang nasakyan sa mga kawatan nga nagkapag-igo sa... Actually, ang target mo na nila, mga dalagko nga mga subdivision, bla, nga may mga pamalay nga dalagko man. Pag-inchindi ko sila, tis na namang igo, hindi na surveillance nila mo. Hindi mo na sila nga pag-tanaw na sa balay ng amuna, sudlon tayo, hindi ay nadlaws, siguro sinimana pa ng surveillance nila, ang out and in sa tao, pilad ang tao sa sulod ng balay, ano oras galakat si amo, si ama, muna bla, may mga surveillance na napatigayon da. Kabalo sila, kung sudlo nila ng balay ng ama mo ng mga lagko, sigurado may daliyong isa, kita mo, bit-bit na itong pila, worth 50,000 nga bilis ang kuhan, flat screen nga TV. May slakyan gini. Hindi mo na makargas tricycle. Tricycle, sirte sa taon ka pa na sang security guard kung makita nga namin kung karga kayo mo TV da. Pero kung van, at least na medyo safe kag hindi maabo din ang operation. Tugyan to na sa kapulisan sa station na number 8 sa kay Major Charles Sever kag kay Police Lieutenant Pula ang pag-investigar sina sa pag-sulod sining balay ni Mr. Carlitos Orola, utod ni Attorney John kag ni Councilor Bart Orola. Muna sa mga balay blang aras subdivision, ganito yung mga balay sa mga subdivision sa pagkabatuod lang. Wala pa kaya alam mo dyan isa kag isa na mong bahala ka mo kung sudlo sa kawatan balay mo na. Muna bla, way gahugpong. May mga kwartas lang mo. Mas labi ka. Ganito namin kayo man kung may katupad balay kayo nga tugod sindianay ka mo kay isa malihog mo pa na pareli ko na bitalo tara sa balay ko may katualang ko Kasi kung matulutan ako mo na nakadali Ano bla? Mga balay sa mga sadisyon mo, pawala na mo. Bahala ka na sa pangabuhi mo. Bahala mo sa pangabuhi ko di. Ano bla? Kamu na, no? Siya mo sa mga chimpo nga tigululan, medyo paborito gini sa mga kawatan, no? Yung pagsunod sa kawatan sa balay ni Carlitos Orola na nakuha ang 1.4 million pesos kabilis ang gamit, alahas ka kwarta. Ga ulan-ulan kikinaman mo, no? Halin pa sa ugtong ulan-ulan mo. Basta sa buong gabi. Ngayon kay why nilaging tandog ang kwanto Action Oliver, ang timbang ni Rula, no? Wala ipatabla kung gipatay nila, ginrape nila, sus, sa mo pinakasubugid. Kaya naman kayo ang tuyo sa mga kawatan tuya, gamit lang, no? Sa sunod sa mga puluyan, ngayon nakuha sa balay ni Mr. Carlitos Orola. Amo na, aksidente sa Tumaro, aksidente din sa May Rosario Lacson, Padver nga naga tindog las kilid, way makunan, no? Binuguan ka motor, tuntong padver to. Huwag na paigad nga malabay ang motor, binuguan sa motor. Ay, sadyata na. Ang report ni Action John Diaz, kinadulong sa inyo sa Kalumansang Life Extension Clinic. Gusto nyo libre nga medical check-up lunes sa Biyernes o pod sa ila di kalidad nga medical doctors kadto pamasari Dalan Lacson GA Esteban Building ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. At naman mismo sa Life Extension Clinic mabakal ang pinakasikat
pinaka mapatihan nga vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors, damo sa balatian nga dala, damo mo sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga botika, ilabi na sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up lunes sa biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtoy, pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi dira sa kay Toto Valencia Kenneth, sa kay Toto Albic Poy Hinolan and family. May gabi dira kay Toto Albic Poy Hinolan kag sa bilog nga pamilya. Kamonitor gid sa ato sa papanglagad. Amo na diri sa Amerika, sir. Neighborhood Watch. Siling ni Vanessa M. Mayo. Watching from Abu Dhabi, si Leo Similiano Puldo. Si Valencia Kenneth, check attendance lang siya. Si Marita Hassel, kag Ryan Borja, and kids ka pamati man sa aton. Si Derek Puerti ka man maghambal. Puerti gid bala kadlaw na mundi kada gabi mati anay antis magtulog. Siling ni Orlin Vergara Hinsoli. Salamat sa kay Anjo Luntok Lansar mayong gabi. From Imos Cavite, ara si Martin Aliling, Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Honteveros and family. May gabi dira kay classmate ko Ana Lisa Milievo Bierman, kakay Mr. Bierman sang Germany, good evening. Check attendance lang si JP Ahina, si former Kagawad Agustin Barayoga and family dira sa Villa Lourdes, Barangay Panokoy. Kapamatigin sa aton si Sir Agustin Barayoga and family dira sa Villa Lourdes. Salamat gid. Watching Action Radio, Andy Soraliv. Kapaurok-urok ito. Si Mami Elsa Ferry, kag si Bro G. Dilag. Totobok noy kapaurok-urok ito. Si Susan Cabalfin, kag si Sir Roberto Pinida Jr. May gabi nila si Mosera. Kay Madam Marcia Coral, sa kay Christopher Redfield, sa kay Ninyo da baw nagapaurok-urok gid sa pamati. Amo man si Sir Roger Mijares. Sir Roger Mijares, okay gini sa Action Radio mo. Hindi mo sala tatay o ramay ini ni Inday Barb Bara Mijares sang ABS-CBN. Great ko lang Novero kag Alcazar family dara sa Project 8 Quezon City, John Noli Novero. Sa kay Christy Di Blas Maili mo yung gabi, huwag ka na tugnawan, sir. Siring ni Ruilio Barcasi. Tugnawan ko na sa gawa, kaperting dupoy-dupoy sa hangin. Green Plain Subdivision, katugnaw, siling ni Akisa Vergara. Ngita da, kwan, kupkupan, inday Akisa Vergara, hindi ka ni tandayi, para nga mainit-initan ka. Sige! I-check na mga report. Ay, si Jessa Garcia gali, kag si Toto Jonathan Lim ga monitor sa ato, no? Nagabi nila kay Jessa Garcia, kag kay Toto Jonathan Lim. Si Inday Grace Sangayo, kag Tita Hasmin, kapaurok-urok man siling ni Christy Di Blas Maili mo. Dala sa sila, nga pamati man sa aton si Fids Peñas Antipuesto. Salamat kita.
Pamati man si kay Sir Roy C. Siling ni Rogelio Barcasi. Salamat. Aring report live gikan sa Central Negros o Northern Negros. Naka-standby sa line number 4. Line number 3 si Action Roger Gutiv. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari si Action Roger Gutiv. Line number 3 sa report. Jeremy Gabibes kami in. Yes, action may gabi sa ito mga action sining maulanon gid katama karon nga gabi daw kay ina pagiti daw gid Tod ka? action direk ang ulan. Ano daw oras na sugod ng ulan sa inyo? Sa agaman? Sa aga pa. Ang amo niya sa hapon lang nagsugod. Sa ugto nagsugod. Dason harmonio way daway siya plano nga maguntat although hindi man siya kusog. Oo, Pero daw may bagyo. Yan, wala man bagyo, man gani LPE. Why, mo kani ti ang ari lang ya mula ni ang hangin amihan. Oo. Duha kadlaw na suderek nga ginsuspende sa Philippine Coast Guard ang biyahe diri. Ay, gali? Ang gabiyahe Cadiz to Bantayan, Bantayan to Cadiz. Tungkol sa hangin. Kung malin pa kapon tungod sa hangin. Uy, tod ka. Pudlay subungi kaya perting hangin. Kung why na gani hangin gauyup daw. Ang tao gani may hangin. Pero pagit ning may hangin na gid. Oo. Nagbuhat yun na naghangin noon nagkikita. Daw mauya man ta ba? Yeah. Oo. Ang ulan. Oo. Nagatupa pa. Oo. Doon may hangin pa. Daw ka kulolbaan aksunerek no? Okay. Pero umutosiling mo, why man ta dapat kang kulbaan kay wala man sang bagyo, wala man sang laway sa aton, puro man tatanang gwapo. Oo. Kagway man sang coronavirus, wala man sang kwarta. Ay, di purma. Bisan may kwarta kung may lang lawas Awa! Oh, muna na Sabi mo, ilang nagalagaw di ko magdinagsa. Oo. Na magalugbo short. Oo. Dason, mga may lawas. Huwag man lang kwarta. Oo mo. May wala lawas. Lawas mo ng kapital nila, pero kung kwarta, why na? Kaya, tell mo na karoon kung damo ka kwarta, pero ang imo ginabatyag, hindi naman niya magwanta ni mo kasi pangakoy ka na tungkol sang masakit mo. Oo. May matagasiling yung ibante mo natin, may purpose mo na ginawa sila. Pero, so dako na nagabagay, bisan wala ka kwarta, basta maayo ang lawas. Wala balatian, in short. Ako, actually, sa totoo lang, tiway mo ko kwarta. Oo. Pero maskulado mo kuya kag macho. Kupal. Ayo di purma. Oo dayawang ko galingon mo. Hindi ko bahay nga signal ba? Naman, ano natabo? Nakaina siyang signal. Tungkol siguro kay may nag-charge kaya bilo ka maginikon kuan mo lang. Kaya ato nga iplaster sinere ka daw medyo ano kita eh. Oo. So magaling Japon mo nga. Oo. Sige lang. Bro, okay ah. Okay na.
ginapano, agaw sa insik. May gali kay kapamati mo ng inchik sa aton. Ayo di purma. Ay, lang na kanta lang ating diyang chiao, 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 chiao. Enching, kyung, kyao, sing. Bayan na siya mo na guro ka signal, guro na. Ayan, Nawawya o tama. Ayo. Amo na aksinere ka, basta tandaan ta lang Oh, nga ang hindi ang tanan nga butang oh. mabakal sang kwarta. Correct. Siling ila, bakal ka kuno sang litson para nga manabit ay mo pagkaon. Pero kung wala ka gana, hindi ka man kakaon, kagway kaya sang mabaklan siyang gana. Osto. Luwas lang kung ara ka sa inatawag nga limpyo nga konsensya, may peace of mind, inaya tanan may gana. Osto. Ate. Balita ta. Oh. Ay, gaya. Tado na nga ako nga. Si Toto Roy Beltran Di ba yung Toto ako nga monitor sa bungado, gamit siyo. Si Toto Roy Beltran nga Toto yung kadlaw. Totoo na yung Beltran? Oh. Ay, nayang ibsa, wag kadlaw na yan, galakat-lakat na lang, kadlaw gana. Oh. Oh, te. Oh. Siya na siling ko, nga kag siling mo man, nga te, dapat mangin simple lang ta, kag may ara ta, tawag nga, peace of mind. Correct. Dere kita. Oh. Sige na. Ay, Berte. Dito, direct sa mga balita naton, isa direct ka, persona, ginakop sa mga katapos sa kapulisan, sila sa kalisidalom sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto. Ang pag-serve naman sang warrant of arrest sa isa ka persona nga nagapakatubang sang kaso nga prostrated murder. Wow. Ginpatigayon nini mga alas 11:45 na sila mga udto. Karon nga adlaw Pebrero 19, Miyerkules sa barangay Tinampahan, siyudad sa Cadiz sa may Hacienda Aini. Ang gindakop nga suspitsado gikilala ni kay Jubert Longno alias Taboy, 24 anyos sa edad. Tag soltero, residente sang Hacienda Aime sa barangay Tinampahan, siyudad sa Cadiz. Sunod sa report nga inisya ang nagapakatubang sa kaso nga prostrated murder. Sa din ang warrant of arrest nga may criminal case number 18-6693-C na gin-issue ini sa RTC Branch 60 sa siyudad sa Cadiz. Ginpirmahan naman ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenia. Ang korte nagapanugot naman sa sininga suspect nga makapiansa siya sang 74,000 pesos para sa iya sili temporaryong kailwayan. Ang warrant of arrest sa kapit sa Enero 9 tuig 2019. Pero kay wala pa man siyang sinerek makapiansa, padayon siya karon nga yara sa PNP Custodial Facility kag tubangon niya niyang kaso nga iya sini nga dapat gid nga atinan sa korte na ining prostrated murder action, Erika. So far daw matulotaway man diri sa siyudad sa Cadiz, pero muna nun lagi na panahon ang ginatamdan ta di subong nga
nga kano nga memorandum circular number 2020-036 nga naga patuhoy ini sa halin sa Department of Interior and Local Government na baton Pebrero 17 sang local government syudad sa Cadiz kag ini nga ato ginakaptan kopya na ini nga ginhatag man tos pulis ang naga hatagid sang mando sa tanan nga mga provincial governor, city mayor, municipal mayor, mga presiding officers sa Sangguniang Panlunsod, kag Sangguniang Panlaligan, Sangguniang Bayan, ang ining pag-prohibit na karon sa mga tricycle kag pedicabs and motorized pedicabs sa pag-operate sa national highway. But ano, pag-regulate sila sa NEREC, kita ito nito, liko daw gimbasa na to, daw ka, konba, daw ka budlay ba, kay nisa strictohon ang pag-ban sa mga tricycle, sa mga pedicabs along sa national highways. Daw mabulubudlay di sa amon, kasi ang gabiyahe diriya, halin diri aksyonerek sa city proper, pakadto dito sa iba ng mga kabaranggayan, gaagigid sila sa national highway. So, lang taon ta ko na, no, ginamangin kasugpos kasi kay na, amon itong inaisuryahan kag gipakita sa Tontos Police Station, ang ining memorandum circular. Report gikan sa syudad sa Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, Aksyon Roger! Ayo di Purma. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. No, mahirit pa si Roger Gotem. Salamat kayo, Aksyon Roger Gotem, sa imo sa report live gikan sa Central Northern Negros. Ato sa nga Cadiz PNP Connection. Report na aksyon Roger Gotem, Verdurong sa Karawan sa Santon Plus Coffee Mix. Nami ihigop sang kapi ko na muni nga naga-ulan-ulan, no? Nagmatugnaw ang panahon bla. Kaya karong ginainom mo kapi ng healthy coffee, katulad sa Santon Plus Coffee Mix. Ay, do ka nami sa imo sininga life. At yung Santon Plus Coffee Mix, himo ini sa Santon Soya kag Balonggay. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! May kami dala kay Maninoy Rani Hanggayo sa Iloilo City, ga-monitor gid sa aton. Sa kay Maninoy Rani Hanggayo and family sa Iloilo City, again, happy listening. Sa BPS Bacoor Cavite, ara si Richard Transporto, kapaurok-urok man sila ni Winston Goles. Belated happy birthday sa kay Ma'am Donila Hirona. Good health, more blessings to come from Batch 83 sang Valladolid Elementary School. Si Wilfred Diget Taihon, nagatamyagid sa mga taga-barangay Inapoy, Kabangkalan. Labi nagid sa kay Kagawad Fred de la Cruz. Sa kay Hassel Bautista, check attendance lang siya. Si Mr. and Mrs. Ernie Morales and family, ga-monitor man sa aton. Sabi ako lang din ako palangga ang asawa si Ronally Piñaflor, alin kay Buds Piñaflor. Sa kay Toto Ramil Macabani. Napaurok-urok is Toto Ramil Macabani. Watching from Hiligaran. Dula to yun ni John Rose sa Roll Cabo kay Action Roger Gutim. Ay, puwerti.
Sabi ako lang dira, si tatay ko Pangapi ko no subong samtang nagapamati diri sa Action Radio dira sa may barangay sa Gasa, Bago City. Alin kay Danilo Francisco. Sa kay Police Captain Elmer Bonilla Hepe sa Station Number 6 da sa mga personnel niya may gabigid. Sa kay Laiski Villa may gabi. Mr. and Mrs. Judith Calvis Pamposan family. Kay Joseph Pacifico dira sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Bawga pa urok-urok sila sa Action Night Patrol Program. Salamat dira sa iyo pa urok-urok, no? Ginatamyaw talang dira, happy birthday sa kay John Abner Arcon sang Qatar, no? Sa kay Toto John Abner Arcon sang Qatar, happy birthday. Alin kay nanay kag kay tatay Juan Ordon Jr. Aba, nani sagli ni Inday Orbel, si Toto Abner nga birthday celebration mo. Sige alay kay Kumarita Dilia, kakumparita Don Juan Ordon Jr. ang panamyaw. Maninoy Mae, kay Maninay Chari Salvacion dira, good evening. Sa kay Manong email kay Manang ni Lidan Lopez, kapaurok-urok isla sa Action Night Patrol. Si Simon Laudet, Marian Grace Gavin, Tyron Madeline Gavin, Edie Villarosa ng Barangay Paloma, Valladolid. Sa mga taga-barangay, Baliwagan, San Enrique, tamyaw na kamodera ni Toto Joseph Pacifico. Pa urok-urok man sa Action Night Patrol program. Alin sa report ni Action, Roger Gutib. Sa luwan report ni Action, Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Stephen, may gabi. Please come in. Yes, Action Eric, ang aton nga balita alin diri sa siyudad sa San Carlos nga sa karon nga adlaw nangin maninungman no ang aton nga peace and order diri mismo sa siyudad sa San Carlos bisan sa aton nga blatter book no. Apang kagina ang City Advisory Council nagpatigay sa meeting ang aton nga upod sa aton nga San Carlos sa PNP sa pagpanguna man ni Police Lieutenant Colonel Frederick Med ang aton OIC diri mismo sa San Carlos PNP. Nga sabihin ang City Advisory Council amoy ni ang naghatag sang dugang nga mga bulig sa mga operasyon ug sa mga problema nga na-encounter sa aton kapulisan diri mismo sa siyudad San Carlos since sa karon ang population kag ang San Carlos nagadako na ini karon Action Eric. So gani nga sa meeting ginpatigayon na ini ang monthly na gid no nga pagka-conduct sa meeting kag mismo ang mga kinahanglanon sa aton kapulisan kag even sa financial nga bagay. So ang City Advisory Council amon na kami mismo no ang nagbulig para lang mahatagan sa mga nagakaigo nga mga tabang o konbulig ang aton kapulisan tungod nga damo pa sa mga kakulangan no. Kay first of all Action Eric gamay lamang ang puwersa sa aton kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos. So gani nga sa nagadako na ang population sa San Carlos kay nagadamo na mga business establishments kag iban pagit no. So kinahanglan na gid ang dugang nga puwersa sa aton kapulisan kag isa man diri ang ilabi na ining sa kon sa mga krimen sa karon ining illegal nga droga, ining mga kinawatay, ining iban pagid no. So isa na diri ang among nga meetingan sang City Advisory Council kag sang aton San Carlos PNP kon paano nga makabulig kag mahatagan sang ining dugang pa nga mga kinahanglanon ng aton kapulisan kay tungod sa kadako na sang syudad bali ang ining mga krimen karon nga nagluntat. So kulang no, kadamo sa mga kulang nga dapat pa pagahimuon ang aton kapulisan diri mismo sa syudad sa San Carlos. So gani sa pinaagi sa bulig sang City Advisory Council kay ining City Advisory Council Action Eric ano ini siya isa ka organization nga gin-create sang PNP Patrol Plan 2030. So composed ini sang nagkalain-lain nga mga sektor alin sa business
sa Department of Education, sa media, sa ini mga business men, ini mga naglain nga mga NGOs kag mismo ang local government. So mo ining nag-isa para ini sa ining pagka-prosper man sang needed sang aton kapulisan diri mismo sa syudad sa San Carlos. So mo lamang in action, Eric, una sa balita, una sa aksyon, ini si aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. My God, I hate trucks. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Stephen. Ang imo balita ginadulong sa kalawansang DTX 500 capsule. Sa imo pag-exercise, hindi magkalipat ka mag-detoxify. O galiya ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule nakatino ini sa ato sining dugo nagasilig sa mga impurities kag toxin sa ato sining atay. Ini man ang nagabulig panubo sa imo blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa mga mataas sang kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sa diabetes, tumar kita. DTX 500 capsule. May gabi nila kay Toto Eli Guerrero and family nagapaurok-urok din sa atong sining pagpanganagad. Kay Mr. Edwin Pineda dira sa New Jersey sa pamilya Brillantes, Orik Suugon, Lula Consing Odorias, sa Purok Marang Mandalaga naling kay Tintin Suugon, Brillantes. Sa kay Anjo Soplico mayong gabi, sa kay Inday Blasa, sa kay Katkat na. Kami ako na si Mayor Doc Irene Montilla kag Team Bamos, Isabela Gaburitor sila siling ni Jeffrey Rodriguez. Gemela Magalona Borneso na pick up namon dira ang balita sa Bangka Tomaro. Salamat kita. Sandumanan ara si Steve Alindog naga-monitor gid sa aton. Isabela tamya ko dira si Alvin Nares kag pamilya Yofre. Sa kanto ni nga nagapamati gid sa as always kada gabi. Ali kay Dansky Nicolas Yofre. Sa kay Tintin Mordisi, akong Mordis, Villaruel. May gabi dira sa imo, ha? Sa kay Lorina kag Narisa, kag happy birthday. Sa kay Ikik or Abner Villa Ispin sang Hacienda Camili, La Carlota City. Alin kay Lawin Villa Ispin. Monitor gisaton. Apo ni Wang Ob. Ara siya. Sa kay Myla Dikito, mayang gabigid. Sa kay Juwani Mel, check attendance lang. Toto J. M. Baikin, Jonathan Lee Migoko, buffet in action, Eric, ang imo restaurant. Ay, hindi ni buffet. Siling na ni Asi Riza. Hindi siya buffet pro kampiyon. Sigurado namit gidya amon pagkaon. Try mo inday Asi Riza. Kung hindi ka magdayaw, mamuyayaw. Sang ka namiton. Tayo ko na pamilya Mordisi sa barangay Lopisay na Morsaling kay Tintin Mordisi, Villaruel. Jocelyn Libon Dispuho, may gabi. Dr. Jonathan Lim, again, may gabi. Sa kay retired Captain Dingdong Guzman Severino, may gabi. Nabibing dira, may gabi gida. Sa kay Mac, may gabi gida. Ikyo, Papa, Roberto Abaring, kag Tito Ko, Jamie Abaring. Alin kay Jobert Abaring. Si Mama Majilin, Papa Dionisio Alvarez. Mga outlod ko sa Silay, Barangay Kapitan Ramon Lupa, kapamati gisilin ni Ronnie Alvarez. In the Uni, Ferrer Bilaong and family, happy listening. Good evening sa BTW. Pwede po bang magpa-shoutout Alfonso family? Dira sa Agisan ni Mamaylan. Kapamating sa inyo programa siling ni Elsie Faith Espinosa Alfonso. Hinday Jane si Hisul Gonda, may gabi ha. Mariel Takamatso. Dira sa Barangay Tuyom, Kawayan. Wala madayon fiesta.
Mula next year, next time na lang kap, siling ni Jean Incio Sinsay. Lakas din na si John Binlot kaga iya pamilya, kapamati subong, kadiriman sa Tarisay kay Minya de la Cruz o Dilarama, alin kay Mary Minji Dilarama. Classmate Jolinda Famoso ka monitor gid halin kay Sally Auki Di Sosa. Inday Teresita Orita Kahora ang family sa Carlo Taga monitor gid. Jing Britannia Muman. Tamya ko lang Binabon family, kag Sumanting family kay Randy kag kay Toto Carl. Kag kay Billy, kay Edna ga monitor subong siling ni Elsa Binambon. Ayos. Kay Cathy Veer, sa kay Janji Flores Dilutina, may gabi igid. Lawin Bila Espin, kanya ka ni Ace Samulde, si Ems Acuña Araman, kanya ko dira Filarca Clan sa San Marcelino Zambales. Happy Fiesta, February 23, alin kay Michael J. Fox. Toto, ayan Fred Solada, may gabi ha. Kenalon sa guys sa Tokyo, Japan. Catalan Family, Team 5 Ambos Mountain Bike Group, tamya ka mo ni John Cesar Catalan. Happy birthday kay Alma Richardson. Uy, birthday ni Alma Richardson. Alin kay Sir Richard kay Sir Richardson. Di Alma, happy birthday ha. Alin kay Mr. and Mrs. Rolly Villaros ang panamyaw, no? Ng Manbil Royal sa Division sa Barangay Panokoy. Inday Blasa, good evening. Kapamati sila. Alis sa report ni Stephen. Ano pang reaksyon Monforte, ha? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa aksyon Monforte. Line number 3 sa report namin. Gabibis kami. Yes, Action Eric. Mayo gid nga gabi subong man sa atong mga tagpalangati sa programa Action Night Patrol. Isa naman iya ka hacking incident. Action Eric ang nagluntad o natabo kaina pasado 1:40 sang hapon Pebrero 19 tuig 2020 sa may sitio Sampinit 2 Barangay Libertad Ciudad iya sa Escalante. Ang biktima amo si George Espada Jr. Espinas, 66 anyos, may asawa, kag residente sa nahinambitan iya nga doog. Kagang suspitsado Action Eric ay unidentified, wala makilalaan. Kag kaina pasado 2:00 Action Eric ining si Lorena Mahilom, anak sang biktima, nagdulog o nagpakadto iya sa Escalante City PNP. Agod i-report ining natabo nga paglabo Action Eric sa iya nga amay. Kag bangod sini dali nga gindala ini sa may BGDH sa Juan Vicente Costilo District Hospital. Ining biktima apang gindeklarar ni Dr. Den Cyril Katot, ang attending physician, nga dead on arrival ining si George Espada Jr. Kaga bangod sini Action Eric ang Escalante City PNP sa pagpamuno iya ni Police Major Hiljan Dispe. Padayon pa sa subong ang pagpangita sining suspitsado nga amo ang kabangdanan sa pagkapatay sining biktima. Action Eric bangod nga ginlabo niya ini sang gamit ang isa iya ka binangon Action Eric. Kaga asa subong ang pagpangita sining suspitsado nagapadayon, agod gid lang nga maaresto ining suspitsado Action Eric. Isa naman iya ka wanted person sa tiyang kabahin ang natigayon nga maaresto iya sang katapo naman sang Escalante City PNP sa pagpamuno ni Police Major Hiljan Dispe. Sa isa naman iya ka suspitsado nga may kaso nga estapa kaina pasado 1:45 Pebrero 19 tuig 2020 sa may sitio San Pablo, Barangay Cervantes, Ciudad sang Escalante. Ining suspitsado nga mo si Eva
Pilgar Isaligan, 45 anyos. Babaye kag may bana kag residente sa amuman iya nga lugar nga ginserbya naman iya sing warrant of arrest ngunay criminal case number MTCC 4478 kag in-issue ini kag ilagdaan naman ni Honorable Judge Jose Minyo Cerwes sa natitsahan Nobyembre 21 tuig 2019 sang tinalikdan iya nga tuig kag may piyansa ini nga ginrekomendar ang korte sa 18,000 ka pesos balor sa temporaryo naman iya nga kahilwayan subong ining suspitsado unong sa custodial facility sang Escalante City PNP. Amo na ito madulong mga report sa sining gabi gikan diri sa siyudad sa Escalante. Aksyon Tamon 14 nga report na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Tam. Sa mga report, ang balita na sa Tamon 40, ginadala naman sa Kalaman sa Santo Plus Herbal Soap. Puno sa whitening formula batok sa mga dark spots. Santo Plus Herbal Soap, epektibo nga po sa paputi sa panit, ilok, tuhod, kag, siko. Santo Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Tabi ako na pamilya Carillo, Tony de la Peña, sila Deloy sa homesite, Tito Sarge Robert Hampton sa BCPO, Vivian Antonio sa headquarters Pahanokoy, alin kay Jonalyn Valia Pineda. Kamonitor man si Mr. and Mrs. Remy kag Joycey Takanloy sang Cooking Building, alin kay Remy Marfil Takunloy Jr. May gabi din na sa mga taga Fortune Town, Silin Opod Mrs. Gamonitor, siling ni Raiden Yuri Omega. Dudoy Bring Dala, happy listening. Toto Errol Cordero Alyangan, Rex Civilino, kay Jada. Kay B-Boy da sa G&G Resto Bar, mayong gabi. Sa Sianda Villa Amparo, Barangay Maaw, Bago City, bata ko, si Janjan, asawa ko, si Melody, mga pariente ko dira sa Santa Rosa, Laguna. Tinatamya ka mo ni Jordan Montorio. Ba, perti ha? Si Tatay Remy Takanloy Sr., belated happy birthday, February 17. Sang Kanja Cup, Tapi Kabangkalan, Remy Marfil Takunloy Jr. ang panamyaw, no? Rhea Guso, may gabida. Membela family sa phase 2. Villa Angila, halin kay Romina Asibedo Membele. Bao. Si Rosel Villanueva. Gamonitor sa aton. Maman si Orlin Vergara Hinsolia. Si Brian Alfonso Tordillos, si Madam Hasmin Divino Biloya sa NHA, sa Damam, Saudi Arabia, si Roda Alimpuyo Pasino. Minnesota, si Vanessa Mayo. Action Eric, good PN, dula ko pila kadlaw ba, hidlaw man ta si mo ba. Alin kay Jeff Chavez. Hong Kong, si Joby, ito na tato na raman na. Mabel Istrubo, Jeff Chavez, hidlaw man ta kay John Diaz ba. Toto Darwinda, may gabi ha. Liza Ramos, Mr. and Mrs. Frankie Alwado and family. Tamyaw Komandira, si Ernesto Paul Pareño, LC kag Alex Ñadas and family, Roger Montalvo and family, Bingbong Lee, Rogelyn Rida Adlong, paurok-urok sila sa Action Night Patrol. Roel Ganzon and family, happy listening. Marlon Siquiña Cañete, sa kay Jeremy Atong Salazar.
Happy birthday kay friend ko, Priscilla Pagsubiron Chongko sa Jim Baladoy. Daling kay classmate, Annalisa Miliebo Bierman. Sa kay Joan Villega Magalona, Victoria City, si Meredy Castro Babas. Joan Villega Magalona, tamiya ko na. Si Idol Ojor Limor Otaner. Si Pre Junjo Nicolas, tamiya ko lang kay Miarfi Harena. Pamilya Arcuyo, Dayuno Villarin, sa Kasiana, pangamusta lang halin kay Toto Jeffrey Ribatado ang Panamyaw. Sa kay Madam Grace Fos, bahid lamang ta kay Madam Grace Fos pa. Madam Grace Fos and family, happy listening, God bless you. Napaurok-urok sila. Puente Villa, Banjola family. Kami ako nila si Kosa Puente Villa. Alex Marilinti ay Remedios, mga Frios family, Roberto Pinida, aling kay Jonalyn Sevilla Pineda. Resulta sang Lotto 655 jackpot prize mula sa may nakakuha 46.2 million pesos. Resulta 655 50 1 42 3 17 39. Again 50 1 42 3 17 39. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize mula sa may nakakuha 51.3 million pesos. Resulta 37 40 43 23 15. Again 37 40 43 23 kag 15. Ayos! Balik kita pagkatapos ang importante nga mga pahibalo. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon
radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa ato pamalagan, balikata si Aksyon Jan Diaz. Sa balik niya sa nga report sa pamalagan sa Aksyon Night Patrol program. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Jan, napis ka, Mac? Apat yung mga persona actually ka nagkaladakpan sa duwa ka separado nga bypass operation naging patigayon sa sulad sa Bacolod karon gid lamang nga gabi. Una nga bypass operation naging kasat sa area naman sa barangay 22 sa sulad naman sa Bacolod ko sa rin nadakpan ang subject naging kilala naman kay Mark Anthony Coldora 28 anyos kang itay ni niya kaupod nga minor de edad na recover diri sa mga bypass operation ang limatanan ka mga association suspected sa butaran ginabanta ng kabalor 11,000 ka pesos may 300 pesos ka money kag 520 pesos kinapasihan mga proceeds sa pagbaligan sa illegal nga droga lagit man ang pinaka mga drug para Pernelia. Samtang sa area naman sa Purok Bayanihan, Barangay Villamonte sa Ladsang Bacolod, nadakpan sa magkaulitan sa police station number 4 ining subject kagin klaro naman kay Jeff Lim 36 anyos kagang upod sining as isa ganit Tarlac 38 ang edad lunsay tanan sila residente sa Purok Bayanihan Barangay Villamonte sulad sa Bacolod na-recover diri kay na sa bypass operation ang duha ka dalagko kag walo tanan ka palabang sa say so suspected sa butanan gibilabanta na kabalor 150,000 pesos. Sunod naman kay Police Major Enante Humukan, ang Station Commander sa Police Station number 4. Ining duha ka manadakpan nga nakabig bilang mga runner sa pagbaligya sa illegal nga droga na hindi lamang dra nagatinera sa area sa Villamonte, Colte, sa ibang pagid nga mga barangay malapit sa ilamin mismo nga lugar. Ang duha ka mga nagkladakpan nakabig naman bilang mga state level individual o mga SLI sa aton nga mga kapulisan. Balitagikan sa Patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz sa nasabutan sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Like ka? Aksyon! Night Patrol! Salamat dyan sa imo sa report na there you have it. Ang kabukusan sa Palakas Aksyon Night Patrol program sa Miyerkules edisyon. Balik ini buwas sa Webes, same time, same station. Ato sa rin nga mapatrola, unit reporter sa aksyon nga ng Palakas, karong kami, Aksyon Roger Gutib, Taman 40, Stepe Presquito. Of course, Aksyon Jan Diaz,
Ato siya piloto sa Patrol 2, Coastal Patrol Action, Papagniksyon Taho. News Center, Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-Back Security Guard Campaner, with IT expert Sir El Ray Dutilios. Transmitter Control Tower, Barangay Tanong Sila Sabaco, si Broadcast Engineer Eduard Barico, Back-to-Back Security Guard Rene Cordoba. Sakal sa Station Manager Action Nona Magbanwa, Production Chief News Network Action Rex Cantong, Yulagat ang Korman Action Night Patra Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Binuka Kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.